Magatunod naman las 6:10 karon sa hapon. Samtang ang Taob las 8:59 karon ngaga, ang Hunas las 4:40 naman karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para sa Alright, good morning mga ka-aksyon sa nag-aupod sa aton sa Facebook Live. Dali lang gada. Good morning, good kay... Dali lang. Sir Edwin Pineda, good morning Sir Edwin. Kaya Jo Marie Oxida, good morning man. Pretty Mahilom, maayong aga. Kay Sol Lama Banacha sa Wadika, Bacolod. Greet ko lang happy birthday ang iya daughter nga si Hasmin. Dra sa may barangay Handumanan. Happy birthday Hasmin from your mama, Sol Lama Barnacha. Kay Alex Monteza, good morning sa liwat. Yes, ginagreet niya man sila ni Ma'am Van, sila ni Doc Ameo, sila ni Mrs. Alvarez ang Tangob, Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dialagdon kag apil sa Pandanon DSB. Upod man sa members ang Energy Fans Club. Yes, kag sakay Atia Kim Iriman, good morning sa imo. Dra sa may Mursya. Margie Padilla, good morning. Kay Mario Bacauco Irad, good morning man. Kay Sir Milili Oligo, good morning sa imo. Kag ginatamyaw niya gid si Kagawad Monet kag Timay Lubaton sang Silay. Good morning. Kay Manang Christy, Caripol Javier Tanatan, good morning man. Kay Jane Bic Talita Argel. Argel. Good morning man. Kay Kimosabe Magellan, good morning sa imo. Kay Mike John Samolde Seva, good morning. Nagamonitor ko sa boundaries sa may Moises Padilla. Thank you so much. Sige. Kay sino pa? Dali lang. Sino to gani nga lang? Sige na patamyaw. Kay Remia Garcia dira, good morning man. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning again, no? M. Saboso, maayong aga. Salamat sa pagdayon nga pag-monitor na. Sa di ka na to. May wait ha. Si Mike Janse ba? Okay. Sakay Janet Delino, maayong aga mandira. Sakay Judania Sarmiento Puig Lazaro. Dara sa Bago City. Good morning. Kag sa tanan ng taga-Bago si kay na may taga-Bago to nga nag-comment dire pero ay mahingagaw kay na no kay nagtapos na. Ang aton nga programa. Ha? Actually kagina man si nakita ko si Kapitan Imelda bala. Baguanga? Oo, sa barangay 2? Oo, nagapag-reach siya kagina, good morning. Galing kay tapos na bala kagina aton nga Balitang Bayan numero 1. Tiway ta na nahingagaw. Good morning lang kay kay Kagawad Kapitan Imelda sang Barangay 2. Andrea Amanda Jaime, good morning man. Si Dugay na utang ko, Sir Tupe, good morning. No? Greet niya lang si Riza, May, Nonoy, Andan, kag Jan. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal.
Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, dapat magpatuman sa safety net sa panibagong mando sa nga ginpapanaog sa National IATF angon sa pagtugot nga pagbiyahe sa mga tao nga hindi pa kinahanglan magpaidalom sa swab test basta fully vaccinated na. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran nga ang national government ang dapat mangita sang pamaagi agud ma-secure nga hindi peke ang ipakita nga vaccination card sa mga tao. Nakip sa kinalantaw ni Familyaran nga posible makabulig sa pag-detect sang original nga vaccination card amo ang pagpatuman sang QR code nga magaserbe patuod nga hindi peke ang vaccination card. Naibaluan diri sa siyudad sa Bacolod, ginsusyon ni Bacolod EOC Deputy for Medical Operations Dr. Chris Rongon ang voluntary swab and go agud manikawan ang posible paglapta sang COVID-19. Ginklaro ni City Administrator MA nga mayara pagidman sang pila ka mga barangay sa syudad sang Bacolod nga sa gyapon manubo ang kadamuon sa ila mga pumuluyo nga nagaparehistro para sa nagapadayon nga COVID-19 vaccination program. Suno kay ang hindi man sini matandaan ang mga lugar nga yara nalakip sa ilalistahan, apang ginpasiguro sini nga ginatinguan sang Emergency Operations Center o kon EOC nga mabuligan ini nga mga barangay. Nagapati man ini nga hindi lamang ang kakulangan sa impormasyon sang publiko ang nagapanguna nga rason sini nga problema kundi nangindako man nga factor ang kawadon sang pila ka mga komunidad sa accessibility sang internet connection. Samtang gin-kumpirmar ni MBCCI President Frank Carbon nga umpisa sa itong Hulyo 1, tagduwa na ka units ang tatlo ka fast craft shipping lines na nagabiyahe lin Bacolod padulong sa Iloilo vice versa. Suno kay Carbon, ginpahayag sini nga bilang sabat sa mga fast craft management sa pangabay sang LGU sa siyudad sa Bacolod kag Iloilo, nagdugang pa mga inis ang isa pa ka round trip sa ila biyahe. Ginpahayag man ni Carbon nga ginhalugan sa magtimbang nga LGU ang travel requirement para sa mga pasahero sa rin ang ginapangita na lamang karon na mo ang valid ID kag backtrack. Ginpahayag man sini nga ang mga menor kag senior o kon menor de edad kag senior citizens upod ang babae nga nagabusong at tutubanong kabulan ang mahimo naman makasakay sa barko. Ginpahayag man ni Carbon nga ilang ginapatuman ang standard health protocol para sa mga pasahero base man sa pangabay sang IATF. Tagid ni sa taga Bacolod nga luyag nagnegosyo ng transaksyon to aga pa di siya malit pagkahapon nakapuli rin siya sa Paraminas gusto ito ni way na to sa hotel kag panyapon. Now wala na travel pass requirement, wala na. Si Mr. Frank Carbon sang Wisam Express. Ginpalayag ni General Alliance Workers Association Secretary General Winnie Sancho nga naglambot na sa 8.7% o kon 4.14 milyones ka mga Pinoy ang wala sang trabaho base sa survey record. Suno kay Sancho sa Negros Occidental, 1,444 ka mga negosyo ang nagsira bangod apektado sang pandemya, rason nga madamo man sa nadulaan sang trabaho. Dugang pa sa Hulyo 8, may natala na sila nga meeting kaupod ang wage board kag talakayan ang nasambit nga issue. Palayag ni Sancho, wala nagatupa ang mga promisa nga ayuda sang gobyerno kangay sang wage subsidy kag kun may magatupa ginman hindi makabulig sa mga pumuluyo. Lang ginanog lagi na inyo sa gobyerno, mga funksyonaryo sa gobyerno, hindi taman pagpabaon nga daw namin sa sitwasyon subo nga nagnubo ng COVID kay manugsuna si Presidente Duterte. Kabahin sa ang pagpayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho. Nagsumeter sa resolusyon kay Governor Bong Lacson ang Board of Directors ng Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE agud formal nga magpasaka sang kaso administratibo kontra kay Provincial Human Resource Officer 5 Attorney Annabel Palik. Ginpahayag ni PACE Chairman Renelo Lastiere, ini nga kaso mo ang operasyon acts prejudicial to public interest kag grave abuse of discretion. Nagalawom sila Lastiere nga ini ang maktuhan sang gobernador bilang disciplining authority. Marso 2021 gin-reassign ni Lacson si Palik sa Office of the Governor bangon sa madamong petisyon samtang nag-imbestigar ang independent team sa aligasyon sa mga empleyado. Pila sa mareklamo kontra kay Palik amo ang deduction sa leave credits bisan pa may COVID-19 pandemic. Kaugalingon nga pulisa sa mga retirees nga ginaobligar sa pagsumeter sa ila income tax return sa sulod sang napulo ka tuig.
Ginbolga ni Soy Kanyada nagadumala sa Jowik Market sa Barangay Tangob nga wala labot sang pamalabag sang 5 ka barangay kagawad nga hindi mag-renew sang kontrata sa tunga sang barangay kag tag-iya sang ginahimo nga merkado sang Tangob. Mismo ang tag-iya ang wala nagapanugot nga mag-renew sang kontrata bangod may utang pa ang barangay nga 1.6 milyones pesos. Suno kay Kanyada palaligban sa karon sa mga vendors kundi nagkadto ang ginakolekta nga 4,400 pesos sa kada vendors nga bayad kuntani sa renta. Dugang pa ni Kanyada bilog nga tuig 2020, wala nakabayad ang barangay sang renta nga dapat kuntani 120,000 pesos kada bulan. Nakabaton si Kanyada sang masobra 23,000 pesos sa Enero sini nga tuig, apang kulang sa gyapon kag nagpamayad pa sang masobra 200,000 sa kuryente. Sa karon ginaulat sang tag-iya ang bayad sang barangay antes i-renew ang kontrata. Ang sa contract na nila before, ang ila ng balayran is 120,000 per month. So bilog ina nga tuig sang 2020, may nakuha manggali ang tag-iya, naging remit na sila nga kwarta before. Kabahin sa pagpahayag ni Soy Kanyada. Sa karapusan gabay sa aton balita lokal, magabato naman sang ambulansya ang 7 ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod sa buwas nga adlaw Mahulyo 8. So, kay Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya, ini nga mabarangay mo ang Punta Taytay, Tangob, Kabog, Felisa, Handumanan, Mansilingan, kag Barangay Banago. Duwa pa ni Gasataya, ini ang kalakipa sa 2019 national budget, apang natrasan ang pag-turnover sa Department of Health, bangod man sa pandemya. Palayag ni Gasataya, ang barangay ang mga pangita sa mga personnel nga mga dumala sa ambulansya, apang istrikto ang DOH, kay nagpalayag sa pila ka mapagsilundan o kung antes matunon ang mga nag-apply kaangay sa mga accreditations ang TESDA kag may mga ihibalo sa medical field. Madumduman sa bulan sang Marso nagabot sa Iloilo ang mga ambulansya apang na-delay bangod sa pagproseso sa insurance. Palayag ni Gasataya, ginatutukan niya sa karon ang mga pagduso nga makatukod sang barangay health centers sa 9 ka mga barangay sa siyudad sang Bacolod. And even the driver, may mga requirement is sa meeting ko ni with DOH 2019 approve sa budget yun nagkatulang rin sila sa aton sa Bacolod meeting ko nila sa opisina upod sa City Health at that time kay Dr. Insoli. Ang kabayan sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Istrikto nga border control para mapunggan ang pagsulod sa Lambda variant ginaduso sang DOH. Samtang mga iligal nga nagabaligya sang bakuna, lagson sang PNP. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Okay, mayong aga liwat kay Robert Roma, Pilton Lipura, sa Pasay City. Kay Ma'am Vanessa Mayo, nag-greet lang si Dr. Matt Mayo, my buddy in Minnesota, USA. Na? Ginagreet man ni Ma'am Van, si sis niya Alma Alvarez Gallo, si bro niya Roberto Gallo, and the three Pogi Boys, RG Boys, no? Dane Abe Shield Daven, advance happy birthday sa iya wife nga si Danilyn Aboy. Ang Aboy, ginhimo niya Aboy sa Silay City, no? Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man, liwat, Winston Goles, mga pita. Sa diin, Winston. Lang basta mga pika mo. Sige. Ah. Alexis Vivero Lorico. Greet ko lang mga baby ko, always good gapamati. Damo sa baby. Na siya baby. Mga baby niya mo, no? Ah. JM Alvarado, watching live from Masulog, Canlaon City. Advance happy birthday kay Eframer Alvarado Sr. and Jane Alvarado. Walang balo ko sa nung birthday, ha? Hindi ba nagkaroon parehosang kay Alex greet sa June, August pa ang birthday mo? Hindi mo nagkaroon, ha? Hindi. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Wang Skilly Morales, good morning na sa inyo sa Manila. Kay kaibigo na to na Roberto Wanwal Gallo, good morning, man. Di na tatugan, eh. Kay Pabiolo Ortiz. Good morning. Kay Gracia Hareta Horvidalia. Happy birthday, Action Boy. Sa iya ko nung nga hobby. Si Julius Horvidalia. Yes, happy birthday, Julius. Birthday. Halin kay Gracia, kag kay Aya. Yes. Kay Ma'am Romela Ilostre Arevalo, maayong aga Ma'am Romela. Kay Dina Magbato Malabago. Kay Payungayong Renan, good morning man. Kay Sid R. Arc. Maulanon nga aga sa tanan. Dra sa may lalagsan. La Castellana. Shout out lang sa Arquisola and Rivera family. Mahaw ta mga kaaksyon. Uga nga tabagak.
itlog kag chorizo pudpud. Oh, namit na, no? Diding Alohamiento, good morning man. Slasher Sumugat, good morning. Kay Sir Nathan Borromeo, good morning sa imo dira sa may Isabela Moises Padilla area. Happy listening lang sa taga-barangay Panakyaw, Isabela. Especially Borromeo family. Mga kapanakyaw, Bugtaw, Panakyaw, ato ng West Philippine Sea. From Sir Nathan, thank you so much. Okay, Christy, good morning man. Sige, nagapamati lang siya dira sa may Hong Kong. Greet niya lang kuno ang mga nahidlawan niya. O kung sino man ang nahidlawan niya, good morning. Kag Aksyon Boy, good morning lang gali sa may ang sa nagatrabaho sa atong sla familia sa Panorama Park sa Mansalana, La Castellana. Kay nagapamati sila Action Boy, good morning. Siyang nag-obra. Oo, kay Tita Neneng Christy. Tita Neneng, good morning kuno. From Miss Christy. Caripol Tanatan bala? Nan, kung mag-visit ato kuno, hamalon ta siya kuno. Kay pa PM niya kuno iya hinablos. Ay bongga. Sige. Thank you so much sa sa Panorama Park bala sang sang La Castellana sa Barangay Mansalanaw. Super namit ako nila food. Sige, testingan ta na. Wala problema na. Okay? Kagkay. Dahil lang. Florencia Villacampa, good morning man. Dra sa may La Union, good morning. Mga tahom nanda ang mga beaches sa La Union. Warlito Nesha, good morning. Miss Jinky Dialagdon, sa iyang mga amiga, si Alma Oligon, si Rela Samar, Agilion, Mikey Montilla, Bonbon Becos, and Melanie Rihon, salamat gid. Good morning. And kay Kumparing Bia Jonathan, good morning sa imo. Isa na lang kuno. Sige. Dad Saberia, good morning dra sa may Sumag. Salamat gid. Salamat gid, no? Okay, standby na sa mga balita national. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, nanawagan si Health Secretary Francisco Duque III sang istrikto nga border control agud mabuligan ang Pilipinas para nga mahilway sa mas makalaraton pang Lambda COVID-19 variant. Suno kay Duque, wala pa sang may na-detect nga kaso sang Lambda variant sa Pilipinas nga naglapta na sa Peru kag 35 ka Latin American countries. Sa resulta ini sang 7,000 ka sample sa pedalon sa genome sequencing. Tungkol sa ligid pahig ni Duque nga kinahanglan nga dublihon na magbantay kag mas istriktohon ang border control agud hindi makalusot ang bagong variant. Sa naroon din classify sa World Health Organization ang Lambda bilang variant of interest bagud hindi ini maglayo sa mas ginakabalakan nga Delta variant sang COVID-19.
Ginklaro sa Malacanang nga maghimo makapangabay sang reimbursement ang mga pribado nga kompanya para sa COVID-19 vaccine nga ilagin secure para sa ilang empleyado kag pamilya sang ilang mga empleyado. Suno ka presidential spokesman Harry Roque, duha ang ginasunod nga pulisa sang gobyerno. Una dire basta gin-order para sa matao kag hindi tuyo nga ibaligya, kag ikaduha para gid lamang sa reimbursement kag wala sang ginansya. Ginapanugutan ini sang gobyerno. Dugang pa ni Roque, dapat ang bakuna ang nakuha pagi sa tripartite deal sa tunga sang kompanya, gobyerno kag vaccine manufacturers. Ginmando naman ni Philippine National Police Chief General Guillermo Illasar sa Criminal Investigation and Detection Group nga pangitaon ang illegal nga mga nagabaligya sa COVID-19 vaccines. Sa statement ni Illasar, ang CIDG ang dapat nga makigangot sa mga natungdan nga police units agoy matap na ang illegal nga aktibidad. Dugang pa, padayon man ang ilang koordinasyon sa Food and Drug Administration kag Department of Health angot sa ilang operasyon batok sa illegal nga pagbaligya sang bakuna. Suno kay Illasar ang National Bureau of Investigation ang damlag lang nakaaresto sa mga sospetsado nga nagabaligya sang peke nga bakuna kag illegal nga ginpasulod sa pungsod. Ginpandaman ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang mga biyahero nga nagagamit sa peke nga COVID-19 vaccination cards. Suno kay Roque, isa ini kag grave offense kag mahimo mga tubang sa penalidad kag mapreso. Una diri ginpanugutan na sa gobyerno nga makabiyahe ang mga individual nga nakompleto na sa ilang bakuna kontra COVID-19 gikan kag padulong sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine kag hindi na pagpangitaan sang negative nga RT-PCR swab test result sa baylo mayara na sa COVID-19 vaccination card. Gin-question naman sa Commission on Audit ang Presidential Communications Operations Office bangod sa unrestricted kag massive nga pag-hire sang 375 ka contract of service personnel sa naligan nga tuig nga nagresulta sa paggastos sang 70 milyones pesos. Sa 2020 audit ginpahig sang COA nga kadamuon sa mga COS personnel nga nagatrabaho sa PCOO ang 260% nga mas madamo sa regular employees ang ahensya. Duha pa sang COA, hindi makitaan na kung wala sa may nakita nga rason sa pag-hire sa maramong personnel, bangod wala sang written policy ang PCOO para maka-avail sang serbisyo sang COS workers, wala man sang kinahanglan nga pagpaatag kung nga kinahanglan mag-hire sang staff, kag mayara sang hindi kompleto nga dokumento. Ginpanugutan na sa National Police Commission ang Philippine National Police nga mag-recruit sa mas madamo pa nga professionals gikan sa nagkalain-lain nga sektor agud mapuno ang 400 ka mga vacancies. Paagi sa Resolution number 2021-612, ginpanugutan sa NAPOLCOM ang PNP nga mag-recruit sa mga professionals kaang isang doktor, IT experts kag mga abogado paagi sa lateral entry sa police service. Ang 434 ka mga bakante nga posisyon sa organisasyon ang para sa ranggo nga police captain kag police lieutenant. Sa pahayag ni PNP Chief General Guillermo Eleazar, dako ang mabulig sini sa organisasyon labi na kon may magsulod nga mga medical officers, makabulig ini sa paghatag solusyon bangod sa pandemya, samtang ang mga abogado naman ang makabulig sa ilang kampanya kag operasyon kontra kriminalidad. Ang mga IT experts naman ang makabulig sa mga adjustments nga dapat himuon agud makadungan sa new normal kag makabulig man sa away kontra sa naglain-lain nga sahi sang cybercrime. Ang napahuna natin nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nire-recommend. Sige. Okay. Good morning dira kay Ana Sinoro. Yes, oo. Kay Leo Talaban, thank you good for the information, amigo Leo, no? Sa may Barangay Manganoy sa Banwasang La Castellana. Kaya, di natutukay naman. Bia Jonathan, Dads Aberia, Annabelle Desma, kay Angelina Galopo, Romel Baydal, Pabiolo Ortiz. Duna na sa iban nga Filipino ang mamintaha bisan wala pa matapos ang pagtuon ginabaligya na. Jess Besiata, watching sa Fortune Town. Oo, kay Evelyn Nipomuceno. Joanne Torre. Kapamahaw na kami Aksyon Boy, Miss Dorel. Not yet, ma'am. Pamahaw ko na Aksyon Dorsal? Wala pa, Aksyon Boy. Kay Aga Tiaga pa kami di mamo. Ari na di si Aksyon Dorel, alas 4. So, ako, ari na ko dito pagka alas 5. Ano ganit oras gabot? Hindi na ako mag-tell, Hindi mag-tell. Tapos, hasta pa di kami karon sa Udto kay may coverage ng basketball. Ako yan until 3 p.m. Kay may This Is My Life ka na. Pamatiin nyo bala ang mga advices ni Aksyon Dorel sa This Is My Life. Ate, sige So kami ma-coverage pa sa basketball ni Action Art. Di ba si may pamawa? Kada usually, ito ginapapamawan kada ni Miss Nons. Liga na dumduman ko ang ipapamawa sa inyo, Apple. Yes, correct. Gin paano, yung ikaw may Action Kaya at that time, nakabalot to si SM nga on diet kami mo. On diet At that time. At that time. So Apple. Apple ka mo. Apple. Yung kibut ko paglabas ko, ay, Apple, ang merienda. Bongga. Suzette Alunan, good morning man. Angel Grace Panhilason. Happy birthday sa amanghod nga si Rene Boy Panhilason. Yes. Happy birthday. Roger Toricarion, good morning man. Rochelle Evangelista. Of course, sa kay Jinky Dialagdon. Dira sa may Phoenix, Arizona. Uy! Phoenix, Arizona. Ila karong team ang mahampang. Phoenix Suns. Ay, oo, gali. Remember? Oh, yes. Ila gali ka team, no? Phoenix Suns. Ate ang mga amiga niya si Alma Oligon, si Reyla Samar, Aguilion, Mikey Montilla, Bonbon Bicos, kag Milenarion. Mag-cheer gini para sa Phoenix Suns. Siyempre. Kaya taga dito gali sila ni Ma'am Jinky Dialagdon. Oo. Milwaukee Bucks ang kontra karon, ha? Sige. Kay Emma Vinzon, good morning man. Nami ko no kay Miss Dorel sila ni Suset, nami kay Miss Dorel maglaygay. Ay, wala. Prakpakan. Kay Tita Wilma, ito yung advice na ginabasa ko na. Pero hindi ka dugang-dugang. Gadugang-dugang ka man? Wala makita, ano tayo mong nang sagat na magdugang-dugang storya. Kasi ang dugang-dugang mo na nagapabakod sa... nagapabakod sa immune system. Charot. Immune system. Yes, Action Boy ko, no? Ang baling si Jinky, Dialagdon. Ilagi ni team gali ang Phoenix Suns. Ako, kuhan ko mana. Ako mana nga kuhan. Team, basta West ko ya mo. Sa basketball, West di ko yan, no? Sige.
So, hindi ka gidya mag-east ya. Nga, do ara gidya mo heart sa west. Basta west ko alin sa una, kaya damo na perde ko na eh. So, chimpo pa sa una sa Chicago Bulls. Kontra ko pa sa una sa Chicago Bulls mo. Kung kontra sa Chicago Bulls, dito ko. Pero nila ka mag-perde. Sadya naman ni Action Boy, kita mo damo naman ni karon mga basketball analyst ang umaga sa Facebook. Si Eli Escalera, good morning man. Kay Michelle Aldas Cabigon, watching from Kuwait. Ining si Eli Escalera, yaran da sa Lacson ko noa. Yaran lang ko din sa Lacson Migo Eli, lumalaba sa Lacson, ingin sa Lacson. Mong Lacson na linto sa dinto. Hasta gito sa punta, puno. Ano gidi sa punta-punta. Mandalagan? Oo, kag sa ano. Ang sa diri naman niya sa South na Dampedra sa may, 'di ba Singkang Lacson para gyapon da no? Araneta na day Araneta. Ang Lacson gali dra lang gali hasta sa may luwas nga may Lacson extension pag Again, Lacson extension. Dra lang gali sa may Taytay, isang 70 million ya Taytay ayon. Ano? Correct? Da gali. Araneta gali ang sapyak. Si Ma'am Van Mayo kuno Milwaukee saya. Sige Milwaukee si Ma'am. Basta ako Golden State Warriors ko gyapon. Bisan wala ka daw. Pero sa sininga team, lang taon ko bikaron kun diin maano nga ako na heart. Alo, bongga sang heart. Lang taon ko karon kun diin ko ano, do na namian bala. Si Migo tawan ball ko naman tsagan ko Suns naman ni siya mo. Suns man siya. Basi Suns man ni siya. Sa dyan ito kanay sa US, sa dyan ito pinustaanay Tanawon tani karon Okay. Ikaw din kaya? Karon ko lang ilang taon ko anay karon kun diin nga kon harp. Kayo hindi ko na familiar gid sila yung mga team Action Boy. Tama ko kung din mo heart. Basi bala, hindi ka pwede makaduko lang para makita mo. Hindi. Sila ni Nathan Borromeo niya, correct kid Action Boy. West kita ya kay aton ang West Philippine Sea. Ay, muna. Duga angot-angot manaw. Katahom sang buhok ni Aksyon Dorel, hindi? Thank you. Hindi na sa doon nagkakuha mo na sa anong color. Kuha niya na ako, hair color na iya. Oh yes, Action Boy. Kaya doon nag-ano na siya bala, naglaba na akong hair. Hindi na sa... Wala lang ko na nagpa-color liwat kay para hindi ma-damage ang ato niya hair. Yes. Okay. Ramona Villanueva, good morning sa imo, ma'am. Ramona Villanueva. Sabi ko may mga kuha, no? 11th Lacson, gili si kuha na. 11th Street Lacson, si Eli Escalera. Kaya abi mayo ning ano... Negros Lacers, kuya mama. Anong masay mo daw Action Dorel? In no your comment. own analysis and in your own opinion. Pinasahi gid siya ya. Pinasahi. Wala siya nga. Kunya ma-comment direction. Sakay. Alex M. Alex M. Sige, number 1 Okay. Kay Lito Dayap, mayang agaman. Okay na kita? Standby na sa tundugang ng mga balita. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan inuig na nagligan Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42.
Kag sa detalye, Balita International, nagpadala sang 2 ka milyon ka doses ng COVID-19 vaccine ang United States sa pungsod Vietnam. Sunod sa White House official, ang Moderna vaccine shipment ang kabahin sa unang 80 milyones ka doses na ginapromisa ni Presidente Joe Biden nga iyay panghatag sa iban nga mga pungsod. Dugang pa ini pa lang ang umpisa sang shipment para sa Southeast Asia. Samtang naglambot man sa milyones ang nag-abot sa Malaysia sa tuong Lunes, samtang manatala naman i-deliver nga 4 milyones ka doses sa Indonesia. Ang iba niya pungsod ang natala na magbaton sa mansang bakuna, gikan sa US, amo ang Cambodia, Laos, Papua New Guinea, Philippines, kag Thailand. Balita sa patag sa pangnegosyo, ginpahayag naman sa Del Monte Philippines Incorporated nga mayara sila sa initial public offering nga nagadangat sa 44 bilyones pesos. Kung kaghanda na ini, kung makakuha na sila sa approval sa regulatory body. Ang manufacturer kag distributors na kanilang nga produkto pareho sa canned pineapples ang kung naghini man sa IPO nga mo mahimo mangin ikaduha sa pinakadako sa pungsod sunod ni sa Mond Nissen. Ang tanyag ang nagakayog sa panahon sa piyak sa pandemya bangod man sa mabaskog nga posisyon sa kompanya. Ginpahayag ni Del Monte Philippines COO Luis Cito Alejandro nga ang kompanya ang maayo ang yasning progreso sa panahon sa pandemic bangod sa yasning focus sa ikaang lawas kag wellness. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 49 pesos kag 74 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 90 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 60 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, plano na nga magretiro sa pagkanta si Britney Spears. Ini mismo ang ginkumpirma sa iya long-term manager nga si Larry Rudolph. Nagsumiter naman sa resignation si Rudolph kay Judy Montgomery, ang personal conservator sang singer kag state conservator ni Jamie Spears. Ginpahayag ni Rudolph nga sadto pang masobra 2 ka tuig na nakaligad, gusto na sang singer nga magpahuway. Bilang hindi kabahin sa conservatorship, nagdesisyon na lamang ini nga magbiya si Rudolph kag kon magretiro naman ang singer, hindi na sinikinahanglan pa sang manager. Una na ginpahayag ni Britney nga hindi na ini magahimo sang kanta tubtub kabahin sang conservatorship ang iya amay. Ginkuha sang korte bilang conservatorship ang amay na sang singer bangod sa mental health issues sang singer. Sa balita sa sports, sa ato sining NBA final schedule sa tunga sa Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns. Ang game 1 karon ng aga, alas 9. Sa din hiwaton ni sa home court sang Phoenix Suns. Ang game 2 naman alas 9 sa Biyernes, hiwaton ng gyapon sa home court sang Phoenix. Sa game 3 sa July 12, alas 8 sa aga, hiwaton ini sa home court sang Milwaukee. Samtang ang game 4, hiwaton naman sa July 15, alas 9 sa aga, home court na naman sang Milwaukee. So, ang mga aton nga schedule halin sa game 1, game 2, game 3 kag game 4. So karon iya dulo nato sa inyo live ang ato sining special coverage sang NBA Finals between Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns. Balita Espesyal! Yes! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga ka-aksyon. Yes! It's 7-7. July 7. July 7, 7-7. 2021 kita yan. 2021. 7 times 3, 21. Check ta. Times 3 man. Nga how? Siyempre, 7 times 21, di ka nagsulod na gulpi 7 times 3. Wala lang, Sa 7. Nainit ko. Tungkol sa 7. Sige. Happy birthday lang, Anay, sa kay Dane Bueno. Sang ang paramyaw halin sa Bago City Hospital Laboratory Department. Yes. Yes, Dane Bueno, happy birthday. Halin sa mga mapisan ka magwapahon dira nga taga Laboratory Department sa BCA, Bago City Hospital. Ang pinakagwapa da ang ilagid nga head.
Si kumari ko Akay kumarihay. Kumarihay Basta ka. hindi kumarihay, beautiful. Beautiful. Diba? Si Miray. Si Miray. Good morning, Miss Miray. O, panami ko lang siya. Kaya kalain si mo mag-pronounce. Miray. Dapat Miss Miray. Miray. So, sige. Action Boy, good morning man sa taga, Action Boy. Sa taga, kay Miss Christy Caripol Tanatan. Good morning, kag sa tanan nga taga, atong La Familia sa Panorama Park dra sa may Mansalanaw, La Castellana. Mansalanaw, La Castellana. Kag good morning kay Action Boy, kay Mayor Maymay da syempre. Yes, good morning Mayor. May buwas pala. May ang ilang nga bago nga market turnover kay inauguration. Wow. Yes, so sang market sang La La Castellana. Castellana kay bago ilang nga market, no? May inauguration buwas kag turnover. At ito buwas si Governor Bong Lacson, si Vice Gov Jeffrey Ferrer, si Congresswoman Marilo Arroyo sa 5th District. Ara buwas. Sige. Kag sa tanang nga taga Leaf Gardens, good morning man. Dara sa may La Castellana man nagyapon. Yes. Good morning Mandra kay si Kate Cardones kag kay amigo ko Engineer Ray Ruiz sang Banwasang Kandoni. Engineer mga aga, sa nota kita na man. May patakit na May patakit na liwat. Liwat giliya. Perfect. Good morning man kay Sir Leo Talaban, Action Boy. Kag kay Anthony John Seblano nagapamati dira sa may Kawayan, Inayawan, Kawayan. Good morning. Okay. Si Princess. Si Princess bala. Hindi mo siya kilala sa Anthony. Princess lang. Princess yun. Good morning, Princess. Bing amangkiton, mga aga. Okay. Go. So, sige. Diri kita sa atong balita, Special Action Boy. Ari ba lang mga dapat nga himuon para madula ang katuyo. Especially kung magbugtaw ta sa aga. Ay, gali. Kung may ubra. Kuya, para madula katuyo, kuya natulog, kuya. Muna. Pero teka, bago ka lang nagbugtaw gani. Tapos matulog kaya balik. Bago ka lang bugtaw, tuyo ko naman. Action Boy, happy birthday gali kay Baby Zoe Rain Salazar Ripotana. Hinabdos na Action Dale. Birthday subong Baby Zoe, happy birthday. From your Tito. Yes, akikag si Lola, I don't know kung anong tawag, Lola Mami Elsa Salazar. Lola Mami, ako na naging mo, pero kabalo ko anong tawag ni Zoe kay Tita Elsa. Mamila siguro. Sige. So, una Action Boy, Ario, ang himuon mo kung before ka gali magtulog, kung pa-alarm clock ka bala Action Boy, pa-alarm ka, ipalayo mo na gali sa imo. Hindi ka lang lambot na sa nila mo. Hindi mo lang malambot, walang snooze ba lang, kaya another 5 minutes, so kamo na. So, ipalayo mo na siya, Action Boy, like, ibutang mo to sa, kung di man layo, hindi mo na batian. Ibutang sa salas. Tara kayo sa kwarto, hindi mo na nakaroon mabatian. Di ba? So, may harap, actually, damo na na-invento sa Action Boy, yung mga alarm, kung ma-alarm siya, galumpat-lumpat siya, galakat siya, may amo na nga mga alarm Pwede mo na butang alarm clock mo, butang mo sa baba, aparador. Talagang problema kung may ka-aparador. At kung may ka-aparador, lamisa na lang. Hindi na problematic. Di ba si mabakal kagid bala aparador bala ko. Mabutangan lang sa imong alarm clock. Mabaklik ko na yung aparador ay. Nga to, ano mo to, aparador to kami kabinet, kaman dati kay butang sa alarm clock ko. Tingay mo daw ibutang, tingay mo daw Action Boy, butang sa mga aparador. Sila ko gid. Or kung sa may mga double action, basta hindi mo malabot dayon okay, mara ibang yung pa-alarm Action Boy nga tupad lang nila. Para pag-alarm yan, mapilitan ka magbangon. Napilitan ka magbangon. Kaya kagahod mo. Kaya may ara, pag ina-alarm Action Boy, nga dapat pag uyat mo sa iya, hindi mo siya siling mo automatic off, kundi pag uyat mo sa iya, dapat may steps ka na like mga 10 steps until siya mapatay. 10 steps? Oo, matikang-tikang kagi dapat 10 steps para mapatay ang imong alarm. Ang ako nga ginapangita subong alarm ko pangitaon ko na bla. Ano? Pag alarm ya, kung tingin mo to ginagal mo gatod gatumbo-tumbo. Ara pag niya pag alarm nga dakpon mo galikaw-likaw siya. Ako yun sila nga alarm. Galikaw-likaw.
Dito gasaot. Tinggayuhay na ka mo. Pag nako mo likaw saya. Si Dennis, pag may suggestion siya namin, kung ang alarm clock, hanggang panampa, ay kalay. Mayara naman kita mo na sa Facebook, nga sa babaw sang iyang hiligdaan, mayara da kamot nga do, do made of rubber, guro. Kaya kung mag-alarm, tama-tama. Ako na guro ginanamin ni Dennis. Ikaw sugot ka man sa ako ni suggestion. Kakapoy man sila sa iyo. Di para mabugtaw kang dyan, dala pa na exercise. Ngadak pa na. Ang alarm clock, mablagalik-likaw. Di paano na bino? Do ka budlay man silang alarm, magalikaw saya. Okay, na kuya sa mga steps na lang kuya pulo. Steps asang sa malikaw-likaw, ang alarm, basi wala pa na adlawan, naguba na nga ako ni alarm clock sa akon. So, ako na action boy, kaya hambal sa expert action boy, once mag-alarm na ko na imo phone, hindi bala ko gali namin action boy nga magtulog kaliwat. Kaya hindi na siya kuno ginatawag nga quality sleep. Kung arab lang, di ba nag-alarm natin, nakabugtaw ka na. Matulog kaliwat, maka-extend 5 minutes. Hindi na siya action boy. Hindi na siya recommended. Kaya hindi na siya quality sleep nga ginatawag. Kaya makatuga na siya sang stress sa aton. Kaya lain man na iya ang power nap. Mga tag 10 minutes lang, 15 minutes. Ang power nap, action boy, hindi ka niya halin sa tulog mo, kundi samtang, tabi, nagatrabaho ka. Pati ang mga power nap ko, kaya do ka laing gid. So, power nap na tawag. Hindi rin niya power nap, yung bago ka lang bugtaw, matulog kaliwat another 5 minutes. So, na siya, action boy. Hindi mo lang nga pagpukaw sa iya. Dali lang, 5 minutes na lang. Hindi sa kalit namin. Hindi na siya galit namin, action boy. Kaya makatuga na siya sang stress sa imo. Kaya hindi siya quality sleep sunod sa mga experts. So, mas namin galing nga once mag-alarm naton phone, bangon kita dayon. O kung anong manda nga alarm clock. Okay? Ang pangbombero nga alarm para mamarasmasan kay nga tunay. Pertig dyan si Dennis. Ang wang-wang sa bombero. Nabi mo yan, no? Lain ba? So, next action boy, after mo nagbugtaw, syempre, mabalik ka sa imo kama. Pero hindi ka para magtulog, kundi kayuhon mo ang imo nga mga bedsheet, ulunan, kaya para kabahin man sa imo nga pag-exercise. Dumano ka na bala, gagiyo-giyo ka na. Okay? So, hindi yan magbalik ka sa imo nga hiligdaan, para maghigda. Kundi, mas mayo, gidya nga kung magbugtaw ka, action boy, himuson mo ang imo nga gintulugan. Kay ako hindi ko nakasaw ang magbugtaw, lagi na himos ang habol. Nga wala ginapilo. Dito ka sa among tulog, pangimos kang gli. Kaya magdaputang lang yaw. Terminal itong nakigaya kayo. Hindi ka mo kumalo maghimos sa inyong hiligdaan. Yung mga mo pagbangon nyo, amo lang yapon ang inyong mga kung pagbangon kagasta pagbalik magtulog liwat Japon. Very consistent. So dito ka sa amon. Sige ka pahimos kay gidya. Kasi dito ko sa inyo, kaya ako gayda sa gwa ka mo. Pwede lang na. Kalain. Do igo ko dihaw. Kaya ang basta mo ko na gusto ko gidya action boy ginahimos gidya magbugtaw. Na pilo gidya ka gina liwat. Na balik liwat. Dino ka ako aga ang ginlaptang mga habol bala. Nakapoy ko. So, next action boy, after mo bugtaw, syempre doon na ka na, ka nagawa, doon ka na, marasmasan ka na, nakapaway na mo mata, manghilamos ka. Okay? Antes ka maligo, mas namin ka manghilamos ka una. Para daw awaken refresh. Daw bugtaw kagid. Yes. Okay? So, mo na action boy, ang pila lang sa mga pwede tagid himoon. Para na sa una, kilala yung magkanto sa eskwelahan. Why na yaga ang iya kapital duwa lang katudlo ya. Alam mo na. Duwa lang katudlo ya. Sa house tubig mo na kagya mo na. Wala ka lang. Bugtaw na siya. Yung mo sa mata, yaw doon kang mata. Meron pa yung action boy, yung gabi palang pamalansya na sang buho ko kung ano da. Para pabugtaw sa nga wisik-wisik and amunan. Water na lang kagyas. Fresh na tayo. Diba? Amo na taon nga perting ability. Perting ability. Pwede mag-join sa drama sa Aksyon Radio. Nga, perting ang ability. May ginag-greet sinang Nel ni Realista. Happy birthday si Hinablos. Hinablos siya, Si Wendell Realista, subong nga adlaw. Kao naman tanay ko sa pagiti karon. Spaghetti.
Si Kagawad Milagros Alit Araman. Yes, good morning. Hambal ni Sir Elmer Gumba, no, nagahigda naman ko, di ka katulugan ko, walga pamati. Pero nga talent, pag iniyaya. Pero mas believe ko to sa talent sa imo nga, alarm clock. Hindi, sa imo nga, ano, Asa ako kilala? friend. Katong nga panilig, katulugan siya. Grabe, pang Guinness Book of World of Records. Katindog siya mo panilig, dugod pa tulog siya mo. Pero nga talent. Kay Kagawad Ulaya Balahon, good morning man. Dira sa Barangay Kamog. Kay Kapitan Jojo Malayang. Ma'am Grace Malata, good morning sa imo, ma'am. Yes, good morning. Sige, okay? Standby na kita sa Aksyon hotline. With Aksyon Art Tayhupon. Balikay kita karon niya sa atong special coverage sang Game 1 sang NBA Finals between Phoenix Suns and Milwaukee Bucks. Ang inyo naman din news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,